arab lang ginpamatian ko lang siya nga makapautwas man lang siya abi kung tani sa iya sinin nga nagaribok nga balatsagon kay ti antes pa man Miss Jazz atong daw naglalain siya di bala naghambal ko nga attempt siya nga mag-suicide naglumpat gid siya sa bubon mahilang kay naagapan siya naluwas pa siya that time Miss Jazz I'm sure amo na to nga panahon nga problemado na gid ining friend ko nga si Ita. So tani, amo nang kun nga daw na guilty ako Miss Jazz, nga at least ako na reach out ko siya tani, naka-pour out siya sa akon. Nakapanugid siya kung ano ang iya sini nga balatsagon. Grabe gid Miss Jazz sa akon sini iya nga na batyagan nga kasubo kaga na guilty ako Miss Jazz sa prangkang sugilanon no arab lang I should have served as a listening ear to her that time no sang problemado gid ining si Ita Miss Jazz suno pa sa findings Miss Jazz kag sa case ni Ita makabig ini nga clinical depression ang case ni Ita. That's according sa psychiatrist man nga nabatian ko nga gin-invite ninyo as guest sadto sa programa Zona Libre. Kay ti dala nyo to mo ang case ni Ita nga nasapuan dito sa may reclamation area sa kadagatan nga nagalutaw-lutaw and that was the time nga naibaluan ko man ang among balita kay ti avid listener gid ko sang Bombo Radio. And then sige-sige nyo to ang ina nga issue, nag-invite kamo sang psychiatrist sa Zona Libre program that time kag suno pa sa psychiatrist nga gin-interview ninyo, clinical depression ang case ni Ita. That friend Ita's suicide was due to the failures she underwent in her studies and love life. Plus, may added pressure pa sa tao o kung sa mga tao sa iya sinipalibot o kung miyembro sa iya sininga pamilya. And maybe she was also experiencing Miss Jazz the so-called pre-menopausal blues. Kaya ti ara naman kami sa that time sa mapang-idaron mo ang pre-menopause stage Miss Jazz. Kag sa pagsulat ko sini Miss Jazz, hindi ko gid malikawan nga magbatsyag sang pagkanugon sa akon sini nga friend kag naluoy gid ko sa iya gani as sa subong nasubuan gid ako kon madumduman ko ang kaso kang akon sini iya nga friend nga si Ita. Miss Jazz, ini nga kasaysay ni Ita gintingwaan ko gid nga masulat kag ipaambit sa imo programa bisan ma-consider ako Miss Jazz karon nga person with disability. Isa ako ka PWD, mga visually impaired ako Miss Jazz. Ukon may diferensya ang akong sininga panulukan, visually impaired. Ukon arab lang Miss Jazz hanap sang ang akong sininga panulukan. Pero gintingwaan ko gid nga makasulat ako Miss Jazz with the help of the people around me. Ini agud nga makuhaan man. Sang leksyon kag inspirasyon ang natabo sa akon si abyan na si Ita. And I hope Ita will be the last person, I hope, to consider suicide as a solution to all her problems. Sa subong Miss Jazz nga klase sa aton nga pagpangabuhi, nga ningin mabudlay, kag mabugat, dulot sa madamo nga mga trials, mga problema nga nagaabot sa aton subong, kaangay sang pamalatian, no? Dala, subong sang COVID-19 pandemic, yara pagid ang paghilayo ay pagkabugras sa mga relasyon. Kaangay ni Ita, nga wala sila nagkitanay sa iya siniiya nga nobyo nga sa Iloilo. Kag abi mo Miss Jazz, amo gid to ang ginhambal sang manog baligya to nga nakabakal pa. Isa sa mga nakakita kay Ita before dira sa may reclamation area nga nagbakal pa si Ita sang barbecue, sang pandesal, kag subong man nakabakal pa siya sa soft drink, kag happy siya kuno sa paghambal sa amo nga manog baligya. Kaya na-interview man ninyo sadto nga siling ni Ita kuno ginahulat niya ang iya sini nga nobyo dira sa may reclamation area, nobyo niya halin sa Iloilo.
Ti, Miss Jazz, amo to isa sa mga nga, naangot-angot gid nga rason kung nga ang ati parte sa iya sini nga love life, nga sa iya sini nga schooling, ang iya sini nga problema the time. Kaya mo ni mga pagpabugras sang relasyon kaangay sa kay ita kag mayara man nga produkto sa mga broken homes, Miss Jazz. Yara pagid ang mga kalamidad, etc. etc. Initanan, Miss Jazz, mahimo nga makapaluya sa aton. Panumdom lamang sa aton tanan, halin diri sa akon man, nga kon hinali nga magkaproblema man kita, ampo lang kita sa Dios. Kay ara ang aton Dios nga mabulig sa aton. Yara ang aton pamilya, mga abyan, mga co-workers, nga pwede gid naton mangin confidante. Inang may sugiran kita bala kag maka pour out kita sang aton siniiya nga kun anong aton sini ginabatsyag. Miss Jazz, sa pagsaka karon sang suicide rate, naibaluan ko, i-share ko lang ini sa imo. Naglunsar ang Department of Health o DOH sang counseling sa hotlines. Agod pamatian sa mga psychologists kag malaygayan ang mga problema. I do agree with that, no? Bangod sang masobra na karon duha ka tuig nga ara kita sa pandemic, no? Amo ni ang isa sa mga paghatag man sa pag-ulikid, no? Kay damo gid ang mga apektado mentally, emotionally naton nga mga kauturan. Hasta kita, I for one, no? Tao man lang kita nga nagakahadlok sa mga miyembro sa aton sa mga pamilya, hindi lamang sa aton kagulingon, kundi sa aton mga pamilya. Ti amo ni hambal ni Ma'am Emeline siling niya nagsaka karon ang suicide rate kag nag-launch ang DOH sang counseling sa hotline sa gud pamatian sa mga psychologists kag malaygayan ang mga nagaproblema. Salamat man sa inyo dira sa Bombo Radio, Miss Jazz, sa paghatag sa amo sini nga klase sang programa. This kind of program kahapon lamang kung sa rin makapautwas ka maka-air man sang amon nga mga inagyan nga mga problema sa kabuhi. Salamat gid. In my case, nabuligan pagid ako, Miss Jazz, kaysa nasiling ko na ikatatlo ko na ni nga pagdala sang akon siniiyang kasaysayan. Lain-lain lang nga chapter, lain-lain nga hitabo sa akon sini kasaysayan. Dira sa imo palatuntunan kahapon lamang. Nabuligan gid ako sa imo sini palatuntunan, Miss Jazz, because after my success story sa promoto nimo previously, sa imo palatuntunan kahapon lamang ang success story ko, Miss Jazz, nga gin-air mo, that was April 5 of 2021, nagdugang ang mga nagasulat sa akon. Thank you sa liwat Bombo Divine kag sa imo, Miss Jazz. I am grateful for your reading my tribute story to Ita, one of my valued friends. Kag Miss Jazz, salamat gid sa mga nagpadala man sa ila siniiya nga mga pag-invite sa akon to write speeches. Si Ma'am Ita ang may-ari di siya sang postscript, no? Siling niya PS gin palaga si ni Ma'am Ita postscript. Weeks back, Miss Jazz, nakabati ako sa programa mo nga naghambal ka nga may isa ka PWD nga gusto man nga magpadala sang kahapon lamang sa iya sini kasaysayan pero hindi siya kahibalo magbalay sa iya sini story. I am volunteering myself to write for him or her. Siyempre, no? Free. Just call out my cellphone number. Ang cellphone number sa tuod kay may naghambal ko diri mo nga may isa ka PWD nga gusto gid nga magpaambit sa iya sini kasaysayan, ti sining ko gani kadto kalandere. Gusto niya pero hindi sa kabalo magbalay. Tinamatian ni Ma'am Emeline siling niya. Ari lang ko diri, Miss Jazz. I'm willing to help. Gusto ko nga buligan siya nga mabalay nga iya sini nga kasaysayan. Pwede niya ko matawagan sa 0927-02-77931. No, Bombo Anthony, may ara kita dira sa pila ka mga pictures ni Ma'am Ita. Ang aton sini nga letter sender, no, sa iya sini nga cellphone number sa PWD to nagtawag, naghahambal, no, 0927-0271
or 77937, no? Kag pwede man ninyo ma-reach out, no? Si Ma'am Ita, si sini nga Facebook, sa iya sini nga ngalan, Emeline P. Narciso, no? Pwede ka mo ka-reach out sa iya sini nga Facebook, mga kabombo. Emeline P. Narciso. Miss Jazz, salamat gid sa imo si pagbasa sa akon sini nga sulat. Ikatatlo ko na ni nga sulat, Miss Jazz. Salamat gid sa panahon. Ang tagpadala, Emeline Narciso sang Barangay Handumanan, Bacolod City. No, grabe, no? Katahom sang kasaysayan ni Ma'am Emeline, kag may ara, no? Ang mga pictures na nga makitaan sa Facebook, si Ma'am Ita na pagkatapos siya sini sadto nga book launching, mga memorabilia sa True to Life story ni Ma'am Emeline. Ma'am Emeline, hindi gali si Ita. Si Ma'am Emeline, may book launching da siya nga pictures, and when the time nga nagkadto siya diri, sadto pa niha sa success story nga promo sang aton si palatuntunan kahapon lamang. Nagpa-picture man na siya sa akon, ara ako dira. Kag upod siya sini iya nga mga co-workers before, no, dira sa may Negros Occidental High School, no. Ara dira ang iya sini nga mga pictures, mga kabombo. That is our letter sender, si Ma'am Emeline Narciso, no. At least ara man makita ninyo ang iya sini iya nga itsura, mga kabombo, no. So salamat gid si imo Ma'am Emeline, sa imo si matahong mga kasaysayan, no. Hitting two birds in one stone nga wala labot nga nagpaambit siya sang kasaysayan, no, sa iya sini nga giving tribute sa iya sini iya nga ginakabig nga isa sa mga most valued friends ni Ma'am Emeline nga si Ita. Nakahatag ini sa aton mga kabombo sang wake up call, no, leksyon para sa aton tanan-tanan nga ining ginatawag bala nga depression, anxiety, uso ginisubong. In the midst of the pandemic, amo ni subong isa sa mga ginatutukan sa aton si mga specialists, not only here in our country, the Philippines, but all over the world, ining mental health, mga kabombo, no? Kay kabudlay gid kon problemado ikaw, you don't know how to handle, amo ni ang mapait kung kaisa, no? Nga nagahikog na lang gid aton mga kauturan. Bangod kay wala sila sang may makadtuan, wala sila sang may mapautwasan. Kaangay ni Ma'am Emeline nga naghambal siya, siling niya sa iya sulat na basahan naton, nga daw na guilty ako, Miss Jazz. Kay isang time nga kuntani, na-reach out ko lang ang friend ko nga si Ita. Kuntani. Bisan nagpamati lamang ako, bisan listening ear lamang ako, Miss Jazz, nakapautwa si Ita. Nakahatag sa iya, I'm sure, sang paghaganhagan sa iya sining nagaribok nga balatyagon. So, amo pagid na, insakto ginang hambal ni Ma'am Ita, ni Ma'am Emeline, kay based sa, sa kasaysayan sa iya sining friend nga si Ita. Mga kabombo, kita nga ara sa palibot, no? Kita nga although tanan kita may ara kita problema mo, no? May mga problema kita nga ginapangatubang. Kag wala sang tawo nga wala problema. Siguro ang wala problema ang mga babies, no? Sa ila sini panguna-una, sa ila sini nga huben nga edad, wala gid sila problema eh. Kita lang yang ga problema sa ila kay naka-base or nakatuon ara sa aton nga mga kamot kung paano naton sila ambigan, no? Paano naton sila mapakaon, paano naton sila mapadako, no? Maamligan kay helpless pa sila mo.
kahit ti baby sila ti amo na kung sa ila siniiya nga panguna-una wala gid sila problema, kita lang yang nga kita nga mailoy mga ginikanan mga tao nga ara sila sa ila palibot ti amo na iya kita naga problema sa ila, no? Kon ang ila sini nga idede may ididion pa sila, may gatas pa sila, no? Pero sa ila mismo ti wala sila problema kay ti linghod pa ang ila sini iya panghuna-huna, no? So almost sa aton may mga problema gid, no? Kabay pa sa aton nga ara sa palibot. Kabay pa nga mangin sensitive kita, no? Sa aton sini nga mga kauturan sa palibot. Kaangay ni Ita na ka-feel siya sang guilt. Bangod ka tani kung gin-reach out niya to si Ita ko no. Kaangay ni Ma'am Emeline, no? Rather si Ma'am Emeline nga tani kung na-reach out niya si Ita. Kung tani na nabuligan niya to, bisan nagpamati lang. Yes, mga kabombo, bisan listening ear lang kita sa mga nagaproblema. No, kaya ti hopeless man kita, helpless man kita, amo na bala nga, may problema man ta, wala ta kwarta, wala ta may ibulig nga kwarta kung ang ila siniya nga problema, parte sa financial, no? Pero you know what? Just listening, ang pagpamati sa isa ka tao nga may problema, it's already a good help. Makabulig na kita sina, patting his or her back, it's okay. Come on, just cry. No, mga muna bala nga mangin sensitive kita sa palibot naton sa mga tao nga wala kita kabalo, grabe gali ang problema, no? So extra sensitive kita sa mga tao nga ara sa aton palibot. Agod nga at least makabulig kita anytime. Ang aton si pagpangamuyo sa ila at the same time because there's power in prayer. Salamat gid sa imo Ma'am Emily Narciso sang Barangay Dumanon, Bacolod City sa imo sinimatahom nga kasaysayan, no? At least nakilala niyo si Ma'am Emily. Pwede ka mo ka-contact sa iya, no? Sa 092702779737 or pagitaon sa Facebook Live, Emeline P. Narciso, no? For the third time, si Ma'am Emily nagpaambit sa iya sini nga mga matudtuod nga mga kasaysayan niya kag sa iya sini nga ginakabig special friend. So kung kamo mayara man sa mga kasaysayan kaangay sini, no? Especially this month of February, Love Month mga kabombo, pwede gid kamo ka-share sa gihapon. Hindi lang February 14 and hindi lamang February every day is Love Day. Pero sa sini nga bulan sa Pebrero ginakabig niya nga mapula-pula nga bulan, Love Month. Pwede ka mo ka-share sa inyo sini mga true to life stories. May premium man kita kung wala, may promo man kita kung wala mga kabombo. I-share na kay agod nga makuhaan man sa leksyon kay inspirasyon sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. In fact, I have here magimpadala ni sa mga special delivery ni. I would like to inform Ma'am Isabel S. Salado, may ari ka diligin padala sa akon na baton ko. Although nga more on pictures ini kag short lang iya sini nga mensahe. Ma'am Isabel S. Salado, Santadi City, thank you so much. Na-receive ko na ang imo sini nga ginpadala sa akon. And of course, may ari pagidiri part 2 man, love story ni Manang Rosal, no? Si MS Jazz, ang una ko itong letter, wala tong akong love story. Subong, nagpadala ko kay gapanawagan ikaw sang mga istorya de un amor, mga parte sa gugma. Ti ari naman niya MS Jazz ang akong sininga love story. Bo isa naman iniya kabalading, no? Ang part 2 sa kasaysayan ni Manang Rosal, isa naman kabalading, pero this time, love story naman niya ang aton pamatian. Bo excited naman ko basta love story, excited gid kita tanan, no? So salamat gid. Kag sa mawala pa dira, no? Pwede nyo gid ipadala i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters. Pwede man ibutang sa inbox sa aton sining Facebook, ang Bombo Radio Bacolod, no, sa Facebook page. Pwede nyo gid ipadala through
private message, hindi gani sa Facebook Messenger ni Miss Jazz. Duro-diretso. Kung si FB Messenger, just look for me, Jazz De Jesus Madrigal. Pwede man, no? Kaangay ni Ma'am Emeline, no? Ginsulat niya pinaagi sa Yellow Pad. And of course, sa kay Manang Rosal, and lately, daw Yellow Pad ang uso diri sa aton, no? Gipadala the old and the traditional way of writing our true-to-life stories. No, pwede gid. Nanamian ko gani Yellow Pad, no? So, ipadala nyo lang. I-address sa aton sila kahapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. Salamat gid Ma'am Emeline P. Narciso. From the bottom of my heart, isa gid ya ka avid listener sang Bombo Radyo Bacolod. Kita mo tanan nga mga nagkalanabo sa iya sini nga best friend nga ginatawag niya naman lang sa hayo nga si Ita, ITA, no, part na sa sangalan sang tudtuon nga ngalan sa iya sini nga friend nga nagtaliwan. Siling niya, ang tanan daw halos tanan to nabatian niya sa Bombo Radyo ang report. So kung kamo may ara man kasaysayan, padala na kamo, no? Ma'am Emeline Narciso, salamat gid sila Miss Jazz. Sa pag-summarize sang true to life story ni Ita, friend ko, I know hindi na kamo maka-play sang iban nga mga songs. Pwede mo lang Miss Jazz nga kantahon ang Vincent. Kay daw amon siya wala Miss Jazz ang istorya man ni Don McLean sa paghatag sang tribute, no, sa isa ka famous artist nga si Vincent Van Gogh. Ang yan siniya nga obra maestra nga Starry Starry Night, no? Ginhimuan ni Don McLean sang ambahanon mga kabombo. Amo ning Vincent, Starry Starry Night. Da amo ni mga kabombo, no? So siling ni Ma'am Ita, siling nga, please sing the song Starry Starry Night by Don McLean o kun ining Vincent, Miss Jazz, ka ining nga song naga-summarize sa natabo sa life sang friend ko. Salamat gid Miss Jazz. So kapilatan natin nga kanta, no? Now I understand what you tried to say to me, the how you suffered for your sanity, how you tried to set them free. They would not listen, they did not know how. Perhaps they'll listen now, for they could not love you, but still your love was true. And when no hope was left inside our starry, starry night, you took your life as lovers often do. But I could have told you, Vincent, this world was never meant for one as beautiful as you. Starry, starry night, paint your palette blue and gray. Amo na, no? Mga kabombo, no? Kaya nag-request kaya si, si Ma'am Emeline Narciso, no? Salamat gid, no? Wala na kita sang panahon, mga kabombo, it's bye-bye time na. No? Kanami, sang mga true-to-life stories na paambit ninyo diri, keep on, no, sharing. May premyo man kita akon wala, may promo man kita akon wala, para mapuslan man naton, makuha naton sa leksyon, ka-inspirasyon. But before we say bye-bye, ari aneng aton si Words of Wisdom, pampa good vibes naton, pampa lift up sa aton sining low spirit sometimes because of the problems. Mga kabombo, wala na sang liwan ang mga dinalan, mga promisa sa balaan kasulatan sang Dios, mga kabombo. Kag may ara kita dira, Bombo Anthony, no? Ang aton siniiya nga i-share sa inyo nga Bible verses nagikan ini sa Psalm 18:2. Dala nagasiling, no? That indeed our Lord is our rock. Pwede ginaton madalaganan anytime. Araw lang you and you against the world, the feeling mo blado nagaisanon ka na lang gid. Wala sang may naka-intindi sa akon nga problema. Wala sang may nagabulig sa akon problema. Do nagaisanon ka na lang gid. Hindi gid madulan sang paglaom. Bend your knees and pray because there is always power in prayer, no? Nagasiling sa Psalm 18:2, na nagahambal, the Lord is my rock, my fortress, and my deliverer.
My God is my rock, in whom I take refuge, my shield and the horn of my salvation, my stronghold. No? Psalm 18:2. Kag Psalm 118 verses 13 to 14 dra pag ginagasiling, I was pushed back and about to fall, but the Lord helped me. The Lord is my strength and my defense. He has done or He has become my salvation. Mga kabombo, katahom-tahom, san sini nga mga dinalan sa balaan kasulatan sa Diyos. Thank you, Lord, for your promises. Wala kita sa panahon, it's bye-bye time na. Inisagyapon ninyo alaga sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod.